Igasaysay naton ng istorya sa pagkadunggan. Ang kasanan na nagahatag kabuhi sa atong probinsyang Capiz, ang bituon na nagagiya sa mga katismon. Yarap ang misteryo nga nagahugpong sa mga katawhan kag bugpos nga katilingban. Ang hangin nga nagabutik sa iya mga kabukiran kag kakabuyan, dupoy-dupoy nga nagahatag kabuhi. Sa duta nakagamot ang aton mga katigulangan. Sa kaparehong nga duta, nagikan ang mga patubas. Sa kaparehong nga duta, ginpasad ang atong pundasyon. Ma'am, pungkola ma'am. Ma'am, pungkola. Kita mo naman eh. Ang bugana nga kadagatan nga nagasustinar sa aton. Ang mga kasubaan, kag balud nga nagatuy-toy sa aton padulungan. Sa mga kamot nga nagapaninguha sa mga kaumahan, kag sa kada paghaboy sampukot sa kalalawan. Sa nagamaneho sa mga dalanon, upon nagapaayo sa mga masakiton. Sa mga katigulangan, pamatanon kagabataan, nga tingog nga nagadala sa kasanan. Padayon nga nagakabuhit ang espiritu sa maragtas. Katawhan nga may kusog, kaisog, kag ginaadman, nga puno sa pagtuo. Capiz, isa kapuluyan. Wow. Hindi malikawan, halin pasad tong una nga panahon, hasta subong, nagaabot ang mga pagtilaw, kalisdanan, kag kapaslawan nga nagatuga sang kadulom sa kabuhi sa mga kapisnon. Apang sa pihak sinatanan, yara ang kapawa, nga amo ang nagahupong sa kada isa, maangkon lamang ang pagtuo, paglaon, kag paghigugma. Tiyog kita nga magbalay sa may luswagon nga wasdam na. Nga kung sabiin, ang mga kabataan may masanag na palaabuton, kag ilaman matukiban nga sila mismo ang kasanag. Kaangay sang pagtanom, sang panubok, nga ginasupod ang istorya sa paglaom. Sa siling nga Paskwa, ginatibong ta ang atong tagipusoon na may pagpasalamat sa tagtugas sa kasanag. Si Niño Jesus, na natawo sa pasungan na labing una na nagdalas sang kasanag sa Bethlehem. Ang manunubos na nagasapupo sa aton sa matag-adlaw nga tanan. Ang kabugusan nga pagkatawo sang kapisnon, katawhan nga mapag-on, puno sang katutom kag nagapabilin nga hantok ang paglaom nga makatibawas kag malampuwasan ng bisan ano nga kapipitan, pagbakho kag mga pagtilaw sa panahon. Kasana, paghigugma, pagtuo. Kamay unta ang tunay nga kapawas ng Paskwa, magasidlak sa tagsa-tagsa naton nga tagipusoon.